This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka 12 anyos nga bata nga nahulog sa truck ang nagakinahanglan sang ventilator. Gani isa ka fundraising campaign ang ginlunsar sa community clinic kaupod ang kilala nga Charity Diva. Sa bulig sa mga donors, nakatipon sila sang pondo para sa ginbakal nga medical equipment. Ang ilang istorya sa sining episode sang Baganihan. Bulan pa lang sang Setyembre sa giningagaw sa Regional Hospital ang 12 anyos nga si Jeffrey Mayordomo. Sang mahulog siya sa ginsakaan niya sadto nga truck nga nagapark sa syudad sang Sipalay. Hindi makahambal kag hindi makakaon si Jeffrey kag lunsay ang nagaangot na lamang nga ventilator ang nagabulig sa iya agud makaginhawa. Driver ang trabaho sang amay ni Jeffrey kag wala man sang trabaho ang iya iloy. Gani nagalibog ang ulo sang iya ginikanan kung paano masugpunan pa ang iya kabuhi kag malampuwasan pating mga gasto sa ospital. Nakalabot sa igtalopangod sa mga madre sa Servias de Maria nga nagadumala sang St. Ezekiel Moreno Community Clinic sa Barangay Handumanan ang sitwasyon sang pamilya Mayordomo. Ang kilala nga Charity Diva nga si Token Lazares nga benefactor sa mga madre ang nanawagan man sa bulig para kay Jeffrey. Hindi kaya sang oxygen kay kinahanglan ventilator kag oxygen gid. Without the ventilator, he will die. Because hindi siya makaginawa. Naglunsar sila sang fundraising drive agud makatipon sang pondo. Naghiwat man sila sang concert for a cause. And thank God, willing gid magbulig ang Siervas de Maria. So I tapped the help of Sor Carmen Pina, the Mother Superior of Siervas de Maria, nga nagabulig sa mga sick poor, kag automatic man nga hambalya, yes Tita Token, we are going to help. Tub-tub nga sa bulig sang wala nagpakilala nga donor, nakasupot sila sa pambakal sa magamay nga ventilator. Through, of course, the great help of Carla Gomez, nang she contacted somebody that refused to be named, and I can understand that, so whoever that person is, I want to thank the good Lord for bringing us this good person, kind-hearted person, good Samaritan, because he donated the 180,000 for the small ventilator. Anytime maabot ang ventilator, I don't know if today or tomorrow, the list is next week. Nagapaayo pa sa ospital si Jeffrey. Ginpasalig naman sa pamunuan sang Servias de Maria nga sa pagwa niya sa ospital, may ventilator na nga sarang magamit para sa iya nga recovery. Ang mga madre man ang magatatap sa iya hasta nga makabalik siya sa normal nga kondisyon. Labi man ang pagpasalamat ni Mother Carmen Peña, superior sang Charity Clinic nga sa bulig sa mga donors, may dugang nga medical equipment para man sa mga nagakinahanglan. Because every time there's a mission nga ginahatag ni God sa aton, ang aura bala nimo bala happy ka because para ini kay God. May mga problema ang life, of course. Ako may mga problema ako, Nico, just like any human beings, but you just kneel down and pray. 1993, sa nagsugod sa pagserbisyo ang Servants of Mary sa mga kubos nga nagkakinahanglan sang medical assistance pinaagi man sa natukod nga community clinic sang Agustinian Recollect sa Barangay Handumanan. Sa buligman sa mga donors kag mga benefactors, kasubong na lamang sang kilala nga Charity Diva. Nagapadayon sila sa pagpamulong sa linibo na nga mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.
This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.